Santa Barbara Junk Shop Owners ginahingyo ang magbahin-bahin sang basura antes ipadala sa Barangay Daga Ecological Park. Agud mapadayon ang Ecological Solid Waste Management Program, ginahingyo ang mga junk shop owners nga mag-segregate sa ilang basura nga nagaabot sa Barangay Daga Ecological Park. Ini pinaagi sa meeting sa Municipal Environment Management Board sa nagligad nga Hulyo 13, 2011 upod kanday Mayor Denny Superficial, Municipal Administrator Alfredo Alasas, Kent Lorca Solid Waste Management Point Person sa Provincial Environment and Natural Resources Office kag ang mga junk shop owners. Suno kay Municipal Environment and Natural Resources Officer Remia Capistrano kung pasugta ng mga junk shop owners nga pati ang styrofoam nga basura halin sa mga refrigerators ang ihaboy sa Eco Park, mangin dumping site kita sa residual waste pareho sa plastic, cellophane, goma, shampoo sachets, payong kag iban pa. Kung ila ini padayunon mahimo mangin bukid na sang basura ang Barangay Daga Ecological Park. Kintugang pa niya nga magpaningwa kita nga i-recycle ang mga residual waste sa mga produkto nga mahimo nga magamit naton sa aton panimalay. Pwede man nga mga plastic, hugasan kag pamalhon antes ibutang sa basurahan nga ipadala sa garbage collector para sa Eco Park. Ginasupot kag ginabundle ang plastics kag kung magtunilada na gani, ihatag sa Holcim Cement ang nagabaliga sang semento para sa ila fuel requirement. Ang requirement, ang fuel requirement, nanda kulang pa ang mga plastics, no? So through the Metro Iloilo Guimaras Development Economic Center, naton karana pasilid, no? Ang aton mga plastic na segregated, no? Para nga tauna kung mabaligya in gamay nga kandidat sa Holcim Cement. Magpraktis ang pagbahin-bahin sang basura ilabi na gid sa panimalay kay ang basura mahapos i-manage kung na-segregate na sa madunuton kag sa hindi madunuton. Santa Barbara Junk Shop Owners ginahingyo ang magbahin-bahin sang basura antes ipadala sa Barangay Daga Ecological Park. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.